parte sa Ongka flyover, ang uli nga pasar namon nga resolusyon diri sa Sangguniang Panlalawigan. Request kami sa ang Sangguniang Panlalawigan sang intervention sang congressman sang syudad kag subong man sang segundo distrito man ining flyover ara na locate sa syudad kag sa segundo distrito within the territorial jurisdiction sa City of Iloilo kag subong man sang second district sang Iloilo. So ang resolution isa gid pasar dira nga request ng intervention sang congressman sa City of Iloilo kag subong man segundo distrito agod nga mapadasig ang paghatag solusyon sa sining Ongka flyover. Personally, para sa akon, dapat ni mapadasig tani man sang Bureau of Design ang ilang investigasyon kung ano gid man ang natabo, ano gid man ang diferensya, anong natabo, anong findings nila, kung anong proposed solution nila, agod nga masolusyonan na inang Ongka flyover. Kay para sa akon sa sining stage, no, ang bula ara sa Bureau of Design sang Central Office sang DPWH. Sang una pa lang namon nga committee hearing kag ang rekomendasyon dito nga i-refer, no, ano nag-come up nga gina-refer sang Regional Office sa DPWH sa Bureau of Design sang sa Central Office sang DPWH. Now, hasta subong wala pa sang findings kag rekomendasyon ang Bureau of Design. So amo na nga sa ikadua nga hugnat nag-request ang Sangguniang Panlalawigan sa intervention sang mga congressional leaders naton diri sa probinsya sang Iloilo agod ma-push ang Bureau of Design sa pag-come up sang ila findings kag propose resolution o recommendation sa pagsolbar sining problema dara sa flyover sa Ongka, specifically inang pag-usmod sang tatlo ka poste dara sa flyover nga ina.